Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagsulod sa public-private partnership ginatunan karon sa administrasyon sa Bacolod. Mga drivers nag-react sa pagpatuman sa mga ordinansa sa syudad angot sa trapiko. Sa balita nasyonal, pagkilala sa same-sex marriage ginaduso ni Senator Padilla. Kontrata sang DBM sa pagbakal sang personal protective equipment gin-question sang COA. Sa balita international, China ginbandaman ang ibang nga pungsod nga hindi pagsundo ng Estados Unidos sa pagbisita sini sa Taiwan. Sa balita sa sports, TNT isa na lang kadaog kinahanglan para makasulod sa PBA Philippine Cup Finals. Balita Entertainment, ABS-CBN kag TV5 nagpirma sa isa ka partnership deal. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mapinasahi nga sahi sang paglubong sa bilog nga kalibutan. Maayong aga Bacolod, mga bilog-abahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Agosto 12, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa This news sponsor. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Na mga ka-aksyon and good morning liwat action doors. Yes, mga galiwat sa imo action boy. Kag sa mga ka-action ta, good Friday morning. Yes, Good Friday. Good Friday. Good Friday morning. Good Friday sa Semana Santa na Sige lang bala. Maayong Biyernes nga aga mo na ya. Good Friday to Semana Santa mo na yan. Biyernes Santo. Di ba? Good morning Friday na lang. So liwantan lang. Good morning Friday. Kag 17 days to go before sang Bear Month. Super easy. Ay, hindi sa 17 na. No, sa lapang kuman. Nani mo yung story. Kuhan gali, 19 days to go before sang 29 naman. Bear Month. 29 nga? Ara holiday oh. Kuhan ko na National 29 Heroes Day. gani? Basta National Heroes Day na. Bala mo ka. Bala mo be. Goro. Nanawa to. Kau to bala. Ba? Heroes. National Heroes. Ang August 29. So holiday So, naman ina ha. holiday naman August na. 29 holiday na. Pula ina sa aton kalendaryo. Yes. Dugang naman na sa ato niya overtime. Overtime naman tayo. Good morning dara kay Homa Lumena sa may Gardenville Subdivision. Sa kay attorney Rapi Medalya, morning the same mo, attorney. Musta ka na? Bohidlaw man the same mo ba? Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Kay Tin Demitilio. Si Lilian Bermudez still watching, classmate, mang agad ra sa imo. Bo nag-post din sa picture bala nang sa high school pa. Nga isa sinadira ang nag-classmate namon, batch namon nga nagtaliwan the other day. Okay, tapos? Naging post niya bla. Nakita. Kay iba namong classmate, hindi ka kilala bla kung sino ang napatay. So, sa pamilya, dira ni Ruby, no? Labaro Garado na nasa subong. Condolence lang, no? Yes, condolence sa family. Rest in peace na sa imo Ruby, no? Abi ko, ano ka na naka-recover na niya mo? Kay... ano siya? Gali kay sang December, last namon kita na pag tipon-tipon namon ni mga classmates bala. Every December, tipon-tipon kami na mo, no? So anyway, condolence lang sa pamilya ni Ruby, ano? Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man. Kag kay Abraham Sala Ortega. Ara gyapon si Miss Veronica Santillan Manukan. Mary Grace Humawan, good morning sa imo. Si Ating, morning magyapon sa imo dira Ating. Nelsie Realista. Uy, nang Nelni? Nelsie na di blang iya. Nelsie ang ngalan. Nelni, oo. Yun lain niya naman. Aras daloma, ga monitor das daloma, no? Kay Ma'am Elizabeth Gamala, TGIF. Yes. Sige. Kay Miss Teresa Linahakayaw, good morning, Miss Tere. Kay Miss Tiza Joy Ilon Amoroso, Araman, Rochelle Evangelista,
Good morning man sa imo. May landa nga pag Monitor. monitor. Basi kuan karon basi makadumdum ko bala karon doors, basi magyan ko sa karon Ako na lang I-remind ta ka karon Ako na lang i-remind mo ko magpanaog ko bala. Oo, sige, sige. So na para ma-remind mo ko nga ang yabi ko dalon ko. Oo, right. Ha? Kay kung hindi mo ko ma-remind karon, katuno ko sa dalom, di ko madala yabi ko. Ikaw gid madulong karon. Ay kala. Kaya ikaw gid assign ko nga ma-remind mo. Amo na. Nadala na gali sa Sa imo duty. Oo, duty. Ipaano ko lang be, ipahabog ko lang be. Porto lang inobra sa una, ginputos lang sa papel, wala ginaboy lang sa dali. Grabe gid Ay, yan. grabe, no? Subong ginadulong. Hindi ka ginamalipat. Imo abala aritos bala. Ibutaw mo siya. Para hindi ka malipatan. Mo naman. Kinasabaran kaya no nga si mo nga. Sabaran ko, oo. Nga agad tingog, doon nga gamuha na anan ka. Basta lang tido kasabad lang law. Si Butoy na ospital. Uy, hala. Kwanta Ano to ya. Butoy, Get well soon. Yes, get well soon lang da. Ma'am Van Mayo, morning man sa imo liwa, kag kay Dr. Matt Mayo. Standby na sa mga balita lokal. Sa detalye na sang mga balita lokal, ginatunan sa karon sa administrasyon sa Bacolod ang posible nga pagsulod sa Public-Private Partnership o PPP program. Sunod kay Mayor Albe Benitez, mayara na sa nabaton nga mga proposal ay talatapan nga gidalakipan sang programa sa trapiko, waste management, aviation fuel, kalakip na ang Manukan Country nga development. Dunga pa ni Benitez, ini nga mga proposal ang ginatunan pa sa nga talatapan, bangod luyag sini nga mahatagan anay isang dako nga prioridad kung ano ang mas labi nga kinahanglanon sang syudad. Ginatinguan sang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod nga mahatag on time ang mga school supplies sa mga estudyante antes pa man ang pagbalik sang face-to-face classes sa bulan sang Setyembre. Sunod kay Mayor Albe Benitez, ginatinguan sa karon sang komitiba ni Councilor Al Victor Espino nga mapatigayon ang nagakaigo nga proseso o kung ang proseso apang wala man nila maistoryahan ang kinahanglanon nga pondo kag actual nga amount para sa among nga programa. Dugang pa ni Benitez, ginatugyan man sini sa komitiba ni Espino ang pagpangita sa nga alokasyon para ini ang matigayon. Ginklaro man sa alkalde nga kung mayara gid man sang issue legal angot sa paggamit sa Special Education Fund o kon SEF at tinguhan sang iya talatapan kaupod kay Espino nga makapangita sa ibang mga pondo sang syudad. School supplies. I think our committee chairman sa education is preparing for giving the school supplies on time and it will not be later than the mandated face-to-face school openings on November 22. Kabahin sa pagpahayag ni Mayor Albe Benitez. Naglambot na sa 132 ka mga reklamo ang nabaton sang talatapan ni Mayor Albe Benitez gikan sa mga konsumidor sang Basiwa kag Prime Water. Umpisa nga iya ginlansar ang public complaint desk nga ginatawag isugid mo kay Mayor. Sunod kay Benitez, dako nga kalipay nabatigan sa positibo nga pagresponde sa mga Bacolod noon. Bangod ini nga programa ang duwa pa lamang kaadlaw nga ginumpisahan sa iya talatapan. Dugang pa ni Benitez, wala pa ini sang detalye angot sa kaundan sa among mga reklamo. Apang plano sining ipatawag ang pamunuan sang Basiwa kag Prime Water sa pagkuha sa ila na sabat. Magluwas sa among water utility, plano man sang alkalde nga gasunod ang Seneco sa tuyo nga maakomodar kag mabuligan ang concern sang mga konsumidor nga mga Bacolod noon. I would like to rely on mga public complaints, no, on the real score. So that is why we launched, this is the first of several public complaint nga akon ibutang para ang tao mismo makambal sa akon. Ginumpisa na sang syudad sa Bacolod ang paghatag sang Certificate of Recognition sa tanan nga mga individual nga nagaokupar sa mga stall sa bahin sa Manukan Country. Sunod kay Mayor Albe Benitez, tanan nga mga okupante ang gin-inspection sang team ila na diskubrihan nga wala sa nagakaigo nga mga dokumento nga naga-legitimize sang ila pag-operate sa lugar. Dugang pa ni Benitez ini nga tikang ang nahauna pa lamang nga lihok sang syudad para sa tuyo nga ma-legitimize sang ila estado apang ang pagdeterminar sang ila kwalifikasyon sa palabuton ang magdepende
sa market code nga ginpasar sang konseho. Sa piyak nga bahin, ginklaro naman ni City Administrator Attorney Pacifico Maghari III nga mayara na sila sang ginkasugtan nga internal deadline sa Local Market Committee para sa issuance ng Certificate of Recognition na pangkinahanglanon pa sa mga occupants nga magsumiter sa mga dokumento nga iga-require sang iya talatapan antes ini sila mahatagan sang certification. Kapay naman sa isa kagatos ka mga drivers, kag tricycle drivers, kag operators ang nagtambong sa pagsinapol ng patawag sa Bacolod Traffic Authority Office ang kahapon nga Huwebes. Ini kasunod sang ginpasangkad ng operasyon sang bitaw sa istrikto nga pagpatuman sa mga pagsulundan sa trapiko kag mga ordinansa sa dalanon. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Major Junji Liba, pamuno sang bitaw, manamo sa mga drivers ang nag-react kasunod sa pag-operate kapag patuman sang mga city ordinances. Suno kay Liba, iya gipatag sa mga drivers nga wala ini sang may ginhimo nga bag-o nga pulisa o kon patakaran, kundi tanan ang nabase sa ordinansa sang local government unit. Isa sa ginihemplo ni Liba ang ginapatuman nga no terminal policy sa downtown area base man sa City Ordinance 338. Suno kay Liba, ginkasugdan sang bitaw kag sang mga drivers nga tugutan sila nga tubtub duha ka jeep sa downtown apang maiban nga palayon nga nagalapas sa sini nga pulisa. Ginpahayag sang bitaw chief nga ginpalambot man sa mga drivers ang angot sa kolorum nga mga tricycles nga nagabiyahe sa syudad nga isa man sa pagatutukan sang iya opisina. Gusto ko isa ila ipaathag no nga wala ko nagahimo sa nga bag-o nga policy or sa patakaran yet nagaano lang kita, naga-intensify lang kita so naga-exist na naton nga mga traffic ordinances. Ang kabahin sa pahayag ni Major Junji Liba sang bitaw. Ginmando na ni Mayor Albi Benitez kay BCPO Director Colonel Joseph Thomas Martir ang pagpasanyog sang ila monitoring kag kampanya batok sa illegal nga droga labi na sa mga nagahilapit nga Masker Festival sa syudad sa Bacolod sa bulan sang Oktubre. Suno kay Benitez ini nga issue ang iya na nga gintalakay kay Martir kag PNP Provincial Director sa Negros Occidental kaupod man kay Governor Eugenio Bong Lacson. Dugang pa ni Benitez iya na ginapatutukan sa kapulisan ang pagmonitor sa mga puerto o port nga mahimo ginagamit bilang point of entry sang illegal nga droga sa syudad kag probinsya. Ginhingyo man sa alkalde sa kapulisan ang pagpahamtang sang dugang nga K9 dogs sa mga puerto agod sa mas masanyog nga surveillance kag monitoring operations. Sa duga naton nga balita lokal, ginpanghiwala sa Philippine Army nga asset sang 79th Infantry Battalion ang negosyante nga ginpatay sa sitio Camao, Barangay Marcelo, Banwa sang Calatrava sa Agosto 7. Sunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commanding officer ng 303rd Infantry Brigade, wala sa record sa mga assets ng 79th IB ang biktima nga si Rodel Nobleza. Duga pa ni Pasaporte, wala pa man nila ginakumpirmar nga katapos ang NPA ang nagpatay. Bagod antes nagluntad ang krimen, ginkuha pa sa mga suspetsado ang 80,000 pesos nga kwarta sang biktima. Sa karon ginaimbestigahan pa sa kapulisan ang background ni Nobleza. Hindi pa naman ma-establish nilang ginasiling is informant ko na sa army. Per verification naman sa 79, hindi naman sa informant ka 79 Infantry Battalion. Ang kabahin sa pahayag ni 303rd Commanding Officer, Brigadier General Inocencio Pasaporte. Pilason ng isa ka babayi nga kabo matapos ginlabo sang tapasero sa Purok Manghumay, Barangay Mailom, Syudad sang Bago sa Miyerkules nga adlaw. Ang biktima ang ginkilala kay Cecilia Ohilia, 50 anyos, samtang ang sospetsado naman ang ginkilala kay Elizalde Macaron, legal ang edad kag parehong residente sa Purok 9, Barangay Minuyan, Banwa sang Murcia. Suno kay Police Staff Sergeant Arnold Araw Jr., investigador sang Bago City Police Station, nagapahunay-hunay na si Ohilia pagkatapos ang pagpanyaga sang gulpi na lang nga nagwa si Macaron gikan sa kampo. Ginkompronta ni Macaron si Ohilia kag gulpi na lang sila nga ginlabo gamit ang espading. Pila sa ulo kag lawas ang naangko ni Ohilia kag karon natala ng operahan sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital diri sa syudad sa Bacolod. Personal nga kaaki nagapanguna nga rason sa likod sing krimen. Ang suspect naman ang nakapalagyo matapos ang insidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:23. Pagkilala kung pag-institutionalize ang same-sex marriage, ginaduso ni Senator Padilla. Samtang kontrata sang DBM sa pagbakal sang personal protective equipment, ginkwestiyon sang COA. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Good morning, dra kay Gerald Hermino. Maayong aga sa imo. Ano nang silingon sang heart nga green? Heart nga green? Why ka may meaning ka balo ka may meaning search ta ba? Damo man si Bia Jonathan, morning sa imo dira, Joshua Bia, no? Basta hindi lang ko malipat karon Rochela, basi makahappy agi ko da sa imo, ano? Si Ma'am Van is at the gym with Dr. Matt Mayo. Pero watching live yapon sa Aksyon Radio Bacolod. It is commonly used to represent love, support, close bands, and admiration. Grabe galing green Grand. Grand. Grabe galing green yung heart, no? Parang sa green coffee, blaw, no? Una, ginangot pagidya. Kay Rena Ordinesa. Amo magyapon, pati yung blue, amo magyapon ang meaning. Pareho man. Pareho na tanan. Rena Ordinesa, kagagi Miss Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Happy birthday dira sa imo. Yes, no? Happy birthday, Miss Ray Jinky. Flores Baryoga, kag Emily Morden. RJ Tata Ito from Himamaylan City. Yes, good morning. Go. Good morning man kay so ito last tata ito no imo last tawagin kami. Ito gidya. Eto. Kalay. Kay dito ba ni makita? Miss Roques. Morning sa imo. Watching from Barangay Tangub. Oy, ari na si si Gracia Hareta. Hindi na ning Horbidalya. Hindi si Hartman sa iyang ginadula ang isa kapilyido, no? Pero hindi na pagbutangan meaning na. Yes, ay pagbutangan meaning Action Boy. Kay feeling ko Action Boy. Do ka gina-maintain niya lang guro iya brand nga Heart Evangelista for more endorsements. Kay kunwari i-search sa bisang mga gusto magpa-endorse Heart Evangelista, ano siya gani? Love Marie. Ong Pauko Escudero, Evangelista Escudero. Do ka mo na, di ba? Kadamo, Kalawig. Kalawig. So, Love Marie na lang. Love Marie. Sa kay Pilton Lipura. Di Love Marie kag Heart Evangelista. Sa Instagram niya do Heart Evangelista eh. From Pasay City, Pilton Lipura. Yes. Happy birthday gali kay Suse Gutera Pulitod. Sang Purok Santan sa Payao. Happy birthday, Susi Gutera Politud. Yes. Si Cecil Bikbik da sa may
Binubuhan. Good morning dira sa imo. Kag Action Boy, ano mo ko karon, remind mo ko kay greet birthday ni ni Leona Grace Laparan sa mga adlaw. Nagpatamyo ni si Mama, yung si Connie Laparan. So 22nd birthday niya, Action Boy. Happy birthday, Grace. Si Leona Grace, Action Boy, Leona siya Grace. ni ang ato bala nagkatong ni adlaw nga nakabaton sa cellphone sa Action Radio Bacol. Kag graduate na subong. Niya siya. Yes, congratulations. Yes. Kagawad Melchor Baroka Rumbines, Kagawad King. Good morning dira sa imo sa Hinubaan, ha? Siling ni Ma'am Van, Action Boy, nami ang coffee bala nga gin-share ko sa mga friends ko. Ayo. Yes, namit ginaya Ma'am Van. Kuha ginasaya Ma'am Van ang highly recommended. Ay. Yes, ay bongga. Para sa isa ko kamigo kagabi, bla si Andrew Puller, bla. Army na siya. Nagdulong ko sa gabi is bago. Yung tagaan sa coffee niya, may acid ko galing ko. Tilawin na, kaya wala na acid. Ay. Parang ni army ka, hindi ka magtilaw na, ma-retire ka karon. Ma-retireable din siya. Migo to na, Andrew Puller. Kuha na sa staff sergeant. Doka Americans ang iyang name. Oo, hindi na apelyido. Oo, muna sila Puller na sila. Tapos nagkuha na sila doon kami mistiso. Na sila. Kaya magulang na classmate ko mo si Kristen Puller Murillo na galing Subong. Murillo na Subong. Mga Murillo, mga Puller family. Puller ginaas in P-U-L-L-E-R. True. Ang ginayang. Ang ginayang ila apelyido. So, hindi ka na sa ila ka mga mistisahon, sila kang mistisuhon. Mga tag-as, mga tagko, bla. Masalaan mo gid daw kano hindi magikano. Pero hindi sila, no? Pero sila lahi, Ambot Pure Pinoy. Basta may Pinoy gid sila pero Pure wala ko Pinoy pala siyang mother nila. Si asang father gali. Sige. Ikaw da na tanaw dang imo da. Good morning. Sila ni Miss Jing, pasalamat si Miss Jinx sa non-stop nga greetings. Yes, of course, Miss Jinx. Kay Mom Maria Lobaton, good morning sa imo. Ay ara si Mom. Ay boss gali may kuha ka mo? Yes, so see you tomorrow. Pwerte ka temprano sang call time nila. Ano? Alas 6 ang aga. Ay na. Kay may practice pa sa gising mo ko, grabe ba? Mala shit, igurara ko da. Wala sutso. Lain. Standby na sa mga balita national. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita nasyonal, ginaduso ni Senador Robin Padilla nga ma-institutionalize ang civil unions ang same-sex couple sa Pilipinas. Ini ang base sa ginfile ni Padilla nga Senate Bill number 449 o kunang Civil Unions Act nga maghatag sang equal rights kag recognition sa mga same-sex couples. Sa proposal ginpahayag sang senador ang same-sex marriage o kunang civil unions ang legal na sa 31 ka mga nasyon apang ang Pilipinas ang wala pa sang legislative measure nga maghatag sang equal rights kag privileges sa mga same-sex couples nga ginahatag sa opposite sex nga magkahagugma. Base sa hagna, requirement para sa civil union, ang 18 anyos ang edad, may consent nga ginhatag sa presensya sang administering officer, may authority sa administering officer, may valid license para sa civil union halin sa local civil registrar sang bano akong syudad, kag civil union ceremony nga may duha ka
mga testigo o witness nga legal ang edad. Pabor si Commission on Elections kon COMELEC Chairman George Garcia sa hagna nga ideklarar nga ang mabugat nga krimen ang vote buying. Ini ang ginpahayag ni COMELEC spokesman Attorney Rex Laujanco angot sa ginsumiter nga House Bill number 1709 ni Parañaque Representative Anthony Goles Jr. Nakasaad sa hagna nga mabilanggo o kon mapreso sa nga 20 tubtub 40 katuig ang mapamatud-an sa korte nga involvado sa pagbakal sang boto. Sa karon tubtub 6 katuig lamang nga pagkabilanggo ang silot luwas sa diskwalifikasyon nga makapungko sa anumanya pang publiko nga talatapan. Kadungan sini pangabay sang komisyon nga ma-revise ang kahulugan sang vote buying kag vote selling para sa mas epektibo nga prosekusyon. Gin-question sang Commission on Audit ang 1.3 bilyones pesos nga personal protective equipment contract sa procurement service sang Department of Budget and Management nga Department of Budget and Management. Sunod sa COA, ginpirmahan sang PSDBM ang kontrata nga wala sang safety requirement. Sa 2021 audit report, ginpahayag nga nagbakal sang PPE, pareho sang surgical mask, face shields, aprons, gloves, coveralls, head kag cover gowns, kag respirators. Bisan nga ang supplier wala nag-sumiter sang Certificate of Medical Device Notification. Ang CMDN, ang requirement sa mga importers kag manufacturers ay dalam sang FDA circular na pitsahan na Nobyembre 3 tuig 2022. O kung Nobyembre 3 tuig 2021. Sa 1.3 bilyones pesos nga kontrata, tanan nga items ang deliver kag nabayaran sang PSDBM. Magluwas sa pagbakal sang 5.7 milyones pesos nga wala ma-deliver o kung napabayaran sa katapusan sang 2021. Sunod sa COA, kung wala sang CMDN, ang PPE ang hindi otorisado para ibaligya o kung nasaron sang publiko. Nagapabilin nga yara sa isolation na napulo ka mga tao matapos ma-expose sa unang kaso sang monkeypox virus sa Pilipinas bisan nga nag-ayo na gikan sa ginakahadlokan nga virus ang 31 anyos nga Pinoy gikan sa abroad. Sa karon sunod sa Department of Health wala pa sang bagong kaso sang monkeypox sa pungsod. Una na ginpahayag ni DOH Deputy Spokesperson Beverly Ho nga 3 sa napulo ka close contacts ang naga-estar sa pareho nga balay sa na-discharge nga monkeypox case. Sa Miyerkules, ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Verriere nga posible sa 2023 makakuha ng Pilipinas ang bakuna batok sa nasambit nga virus. Ginasuportahan sang BJMP ang inadusong ang pagpatuman sang signal jamming sa presuhan bangon sa mga report ng illegal drug operation sa sulod sang ila pasilidad. Sa public briefing, ginpahayag ni BJMP spokesperson Jail Superintendent Xavier Solda, makabulig ang signal jamming para malikawan ang komunikasyon sa mga persons deprived of liberty sa ilang mga contact sa gawa sang prisuhan. Nagalaom si Solda nga i-prioridad ini sang gobyerno nasyonal bago ng proyekto ang nagkinanglan sang pondo. Sang Miyerkules, ginrekomendar ni Interior Secretary Benhur Abalos ang pag-usar sang signal jammers para mautod ang komunikasyon sa mga drug lords nga ginaligar nag-operate sa sulod sang presuhan. Na-intercept sa Bureau of Customs ang smuggled cigarettes balor 46.28 milyones pesos sa Subic, Zambales. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag sang BOC ang nakompiskar nga shipment ang nag-abot sa pungsod halin sa Singapore kag ginadeklarar nga fabric. Ini ang inog-deliver sa Proline Logistics Incorporated kag nag-issue otoridad sang pre-lodgement control order batok diri matapos makabaton sa impormasyon sa freight goods. Natukiban nga nagaunod ini sang 1,122 ka master cases sang Marvel's filter cigarettes. Naibaluan man nga ang consignee ang indirehistrado sa locator sang foreign cigarettes kag tobacco products sa Subic Bay Metropolitan Authority kag wala man nalakip sa BIR sa listahan sa mga registered importers sang cigarette brands. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:37, ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, news. Alright. Dira sakay kumare ko. Mangin kumare ko nga si Virgil Legaspi Coloso. Good morning, dira. Good morning. Kag sa akon ihada to be kay Kashmir. Kashmir Coloso. Coloso palang subong. Legaspi Coloso. Correct, no? Yes. Kashmir Legaspi Coloso. Kay Lorna Diligencia, good morning man. Lawrence Melgarejo con Clara. Good morning and happy Friday sa imo. Morning sa imo, lasting. Yes. Lasting na yun, yeah. Lasting. Lasting peace. Lasting. Do punerarya mo na yun. Gani. Kalain, kagawan. Kay Eric Fernandez, good morning. Punta silang ni Kwan. Pagkatamyaw ni Zilbla kay Lawrence Melgarejo con Clara. Sir, good morning sa imo. Sir, ni ko babae na. Gali ka. Tigil babae na mo. Oo. Natigil niya, sir, morning sa imo. Morning sa imo, sir. Basi na, gano'n lang to siya. Dasan may isa naman sa kintamyaw nga, ay ma'am, good morning. Hindi ko lalaki na. Siling ka kitsil. Tikon Lourdes. Babae, gid man na iya. Ang? Lourdes nga lang, di ba? Sa sino? Tapos gin sir ya. Ano sino? May nga isa ka. Pag gin sir sa blaba, dasta Allen. Dogin ma'am yung balaw, Allen Marlinko. Gali si Allen Marlinko. Ito laki na. Sige lang. Eric Fernandez. Morning. Sige. Ari na si Cristino Ding. Good morning sa imo team. Yes, Villalobos. Dara sa may Villamonte. Ni siya bala subong mong. Magano siya? Dara siya na isubong. Kasi syempre, gabusilak siya. Para kung magbata siya, hindi bumay. Okay. Kay Kagawad, Imbong Jocampo. Good morning sa imo Kagawad. How are you? Good morning lang dahil sa kay Kagawad. Mambrato sa Peliejo. Taba? Taba Peliejo. Good morning dahil sa imo Kagawad Taba Peliejo. Kay Kapitan Vito Yes. Gahaton. Good morning. Sa Hinubaan, sa Alagad Radio, good morning man. Kay Junelo Coniendo, good morning. Watching live from Alicante, Ibi Magalona. Mayong aga. Sige. Musta ka mo dira sa Alicante? May mga kasag na sa Alicante? May? Kasag? Ambot lang. Hindi ko familiar sa lugar sa Ibi Ang Magalona. sigurado ko ang sa Tumungtong Tumungto. Ati oo. Aray. Di ba la? Kakanto ka na to, di ba? Of course. Ikaw pa. Ako Unang pa kalagawan mo, kapimpas ang barubrato pang krudo, ang gasolina. True. Sarap pang barato. Liwat man. Idlaw lang maglagaw po. Sa si Mana, manubo naman? Hindi man nagyapon barato. Pila ang gusto mo gali tag 15 lang ang litro. Tag 5 lang kita. Para bisan. Kung tag 5, kung kalalambot, kaguro sa sikihor. Of course. Normal. Ang barato yan. Magsiling ka barato. Mabalik siya sa una nga presyo niya. Nga tag pila lang to. 42, 48. Sa tagduwa. Ay, hindi lang na. Yan naabtan ang tagduwang. Naabtan ko pag Aksyon Boy ang tag 20 nga litro. Kabot ka? Oo, kabot ko na. 20 ang litro. Pero ay kapaslakyan. Wala pa Kasubo gani. Kalai. Subong guro magtag 20. Guro magyan guro sa mga randade mo guro. Randade. Randade gid siya. Kalai. Kay Marilo Villara Tanaman. Good morning, man. Si Nerissa Gonzalez, Thank you ko sa pa-picture na happy gid lalo si Mother Ruth. Ay, si Mother Ruth, good morning siya mother.
Opo, Jay. Gani, opo dyan Pagkanto to. di, oh. Good morning, Landra. Itamyawan sa karon on air. Okay, si Father Rode, bala si Nestor Oo, si Nestor. Gonzales. No? Ruth and Dira sa, aran na sila sa Boulevard. of Broken Dreams. Boulevard of Kwan. Ano? Sa Boulevard yan. And my Boulevard. Mo yan. Masaya. Good morning, Landra sa inyo. Sa tarang nga taga Boulevard. Ano sa knife, hindi? Hindi na man ang knife ya. Lay na yan. Boulevard of Broken Dreams. So, bala? Na, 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 na. Sinong kanta na yaman? Buta? Si Bon Jovi. Oo. Bon Buta? Jovi. Do siya bala mo ba? Tanaw landa kay para sigurado ka. Tani, para... Tapos na iya. Tapos na iya i-wanda dayon. I-research. May kon mga carpenters lang. Suli-sulion mo pa. Boulevard of Broken Carpenters lang. Kaga sa Action Boy. Ano? Aegis man ko bla Action Boy sa una. Sang bata pa ko. Aegis. Ang magaling na pa. Si Green Day. Gali Green Day. Ang Aegis mo na mga luha. Ang halik mo. Ang halik. Mga luha. Oo, nga luha. Ulan. Mga ulanan. Mga... Ano pa kayong bituing marikitnan. Pero lain na yan doon. Hindi na Aegis na kanta. Ano yung tara-da-da-da puting ilaw. Buwan na ya si Carlo. Ano naman na yan? Sa Carlo. dilaw na buwan. Fidelito Fidelito Vergara. Touch by touch. Stand by sa tundugan ng mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye, balita international, nagpaandam ang China sa ibang pungsod nga hindi pagsundo ng ginhimo nga pagpamulitika sa Estados Unidos sa Taiwan. Sunod kay Chinese Foreign Minister Wang Yi, daw kaang nga ginaprovoke sa Estados Unidos and China nga mangin agresibo sa Taiwan. Ginpatigay ni Yi ang nasambit nga pahayag sa pagsapol sini sa Mongolia, South Korea kag Nepal. Madumduman nga nagpatigayon sa military drill ang China malapit sa Taiwan bilang protesta sa ginhimo nga pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi nakaligad nga semana. Samtang napagigsapol si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Trade and Industry, agod talakayon ang presyo sang abono diri sa pungsod. Suno sa pagpahayag ni sa pahayag, kabahin sa mga concern sa mga mangunguma, ang presyo sang abono, kag kalakip ini sa mga bagay yung gintalakay sang Presidente sabod sa DTI Secretary. Apang ang Presidente, wala pa makadesider kung bala magapatigan sang price caps agud nga mapaghalagan ang pagsaka sang presyo sang abono. Maiga-announce man ni Marcos kung bala kung sano formal siya nga maghinyo sa ibang nga pungsod nga buligan ng Pilipinas sa kinahanglanon sini para sa mas barato nga abono. Sa foreign currency exchange rate sa US dollar, 55 pesos kag 41 centimos. Singapore dollar, 40 pesos kag 44 centimos. Ang Hong Kong dollar, 7 pesos kag 6 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, nagpirmahanay ang ABS-CBN kag TV5 sa partnership deal sa dini-acquire sa Kapamilya Network ang 6.46 milyones pesos nga common shares sa kapatid network sa balor nga 2.16 bilyones pesos. Naga-represent ini sa 34.99% sa total voting kag outstanding capital stocks ng TV5. Ang mabiling 64.79% ang makadto naman sa Media Quest nga nagapanag-iya sa TV5. Mahimo man nga mag-acquire ang ABS-CBN sa additional shares sa TV5 kag posible mag-increase sa stake ang Sangkapamilya Network sa 49.92% pagkatapos ng 8 ka tuig. Iga-subject naman sa regulatory approvals ang acquisition sa additional shares kapag himuon pagi sa convertible note agreement. Isa ka daog na lang ang kinahanglan sang TNT Tropang Giga para makasulod sa finals ang PBA Philippine Cup. Ini pagkatapos ang inpierde nila ang Magnolia Hot Shots Templados sa score nga 100-84 kang makuha ang tatlo ka daw ka isa ka pierde nga record sa best of 7 semifinals. Ginpangunahan sa ang TNT ni Poy Eram nga may 19 puntos kag 13 ka rebounds, samtang may 18 puntos si Roger Pugoy kag tag 15 puntos naman Sanday Troy Rosario kag Mikey Williams. Ginpahayag ni TNT coach Chat Reyes nga epektibo ang hinimo nilang depensa batok sa dalagko nga mga players sang Magnolia. Balita Espesyal!
morning na sa aton nga mga ka-aksyon kag Happy karon Friday, adlaw, Liwana. Happy Friday, ha? Kag happy birthday kay Leona Grace Laparan, Action Boy ha. Nag-celebrate siya sa ika-22 yung birthday today. Kag good morning Mandira sa Maya Jean Kanaya Catering Services dira sa may San Lorenzo Homes, Barangay Tangub. Mayong aga sa inyo dira. Okay. Kag kay Ruth kag Nestor Gonzalez dira sa may Boulevard of Broken Dreams sa Barangay 13. Yes. Sa kay Auntie Neneng kag Kasyeye bala si Piwi, si Milet, Bebe, sa inablos ni Nerissa nga si Angelica Faye, Sabina Faith, kay Fairness kag Baby Uho, sa iya sister-in-law nga si Annalisa kag Annalyn, kag siyempre of course kay ina sa iya nga mother and father, no? Papang Pito kag Mamang Ruth. Sige. Kag good morning Mandira sa kay Mila Alit, kay Ulay Abalahon, sa kay Feby Alvarez. Sige. Sa after 2 minutes pa ko na. Sige. After 2 minutes pa, so Sige, abe. Si Novi Magapan, Araman. Sa Barangay Pandanon, DSB. Good morning. Sige. Tema, tanay. Sige, Bisan lang. Bisan dua or isa lang. So, nga, aton nga, Action Boy, aton nga, balita special subong. Ini mga pinasahi, nga sahi sa nga paglubong bala Action Boy, or burial, sa naglain-lain nga pungsod sa bilog nga kalibutan. So, una kita Action Boy, diri kita sa ginatawag nga Tibetan Sky Burial. Iyan sa mga Buddhists. Oo. Sa Tibet? So, Tibetan? O Tibet, Tibetan? Tibet, okay. Tibet. So, ang ila to yung ginahimo, Action Boy, once you die, your body is cut into small chunks. Do corn beef ba? Chunks. Action Boy, gina-cut siya into small chunks. And, ginapakaon siya sa mga creature, Action Boy. Sa mga? Creature, like mga birds or mga vulture bala. Familiar ka na sa vulture. Ang mga siyang gakaon sa mga kilala ko na ang vulture. Oo. Natsura lang kayo daw sa atom daw. Wala man na diya. Oo. Ang vulture di sa atom tao. Yes. So, ang Action Boy, ang purpose in Action Boy, the core remains are used to sustain the life of another living creature. So mapatay. Instead of being wasted kuno ang body. Wala sila nagapati Action Boy nga para sila lang ilubong kapa ang risato niya traditional nato naman na. Para kuno nga imo lawas makabuhi sa iban nga tawo. Yes. Sa iban nga tinuga. Oo. So amo na siya. Kag ini siya Action Boy, it is the final act of charity one can give kuno. So it is popular. Ikaw sugot ka na? Back Nanda. Hindi amo pero kay ila na to Action Boy. Pero kung di sa ato, hindi ta naguro kasaho kay lain ang nandan taya mo na. Kay baloka we respect our dead. Yes, of course. So amo na siya. Okay. Kay ikaw ko anay daling total buwas aray ka maguro buwas. Action Eden buwas. Action Eden. Sige. Kamo na continue. Action Doors dali lang kita kay on the line now ang aton amigo. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Sila cold water ka prevent sang cold. Trangkaso. Kaya siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Di ko na muna imo yung ininit. Naligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, taman sa init. Hindi man yung araw-araw. Madong iliteral. Yung bumugang puti ka tayo duban paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy. Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga iban mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No?
Ano naman? Hmm. Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing Relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara ng mga masakit, panakyaw. ara ng mga balita, ara ng mga balita, Ang mga ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, action boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil? Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kaya kung tiil ang una mabason, dumasaka siya sa ulo ang kakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya kaya unahon mong ulo kasi kung magulpihan mo lang kung may hit. Gulpi lang Nasa naman sa... natin ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa ko nga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka. Kaya kung alin ko sa babaw, basi kung gainit ang lawas mo, gulpi nga mag-cold. Basi mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits si Nation Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung ininit, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Oo. Init saya. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo, palaligban. Ano mo pagida? Ang next action boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy, cold. Cold gaya? Kung sakit akong ulo. Ako bala na kung nanong ara. Ako nung ara da. Amo na. Ako nung ara lang Very content ko si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo ya. Ako nanong ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daogan sa December. Ang next action boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, kinang ano man, di ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Kapag gabi ko cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabo. I-check lang da kay Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko lang. Balita Espesyal! Action boy, sa atin sining balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang action boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits action boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya siyempre init sang lawas kung action boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag action boy sang cold water tingala ko sa una si Lula cold ginapaligo niya bisan tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin action boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Hindi ko na muna nag-imo yung ininit. Naligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, taman si init. Hindi man yung araw-araw. Kung iliteral yung bumong puti ka tayo duban paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next action boy. Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may
mga lotion pa na kag mga ibang mga produkto. Arab Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Hmm. Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water action boy, naga-reduce pag gali isang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing relaxing siya. Ang next action boy, naga-stimulate pag sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara ng mga bugtaw, ara ng mga masakit, ara ng mga balita, ara ng mga balita, ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells, lagi na pa po kayo. Uy, kubiri nyo ito na kubiri. Ang next action boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Yes. Magpaligo ka, action boy, ano una mga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang kapatsagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman sinadaya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala ng kundi may heat. Gulpi lang nasa naman nato ni balita special. Kung anong una ako dapat nabasa ko binga dapat kung unahon i-acclimatize mo yung lawas mo through pagbasa sa imo nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi ka mag-cold basi mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo? Balita special ta na sa Sabado. Ang next action boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa kakapoy. Tuod man gid, di ba, no? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba, balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise ka iban nga ihulom sa ininit nga tubig. Kung ininit, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Oo. Init saya. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna din siguro. Kadabo, palaligban. Ano mo pagida? Ang next action boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually action boy, cold. Cold gaya? Kung sakit ako ng ulo. Ako bala na kung nanong ara. Ako nung ara da. Amo na. Kung nanong ara lang Very content ko si action boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo ya. Kung nanong lang ara da. Ay, hindi pwede nga may heater lang yung daog to sa December. Ano kayo? Amo lang to wala na daog sa December. Ang next action boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para ma-clear dira ang mga So, amo na nahimuon mo. Pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next action boy, naga-open ini sa mga pores. Correct. Kag naga-cleanse skin. Amo na ko nga kuan kung adlaw, kinang ano man, hindi ko kuan. Ang adlaw dapat hot water ko na para ma-open ang pores mo. Para pagkagabi ko cold naman para mag-close siya. Kaya matulog ka na mo. Amo na. Kaya ko ang cold ko nag-close sa mga pores na mo. Para hindi masudlan sa mga kung ano kung gagatulog akong gabi. Batay check lang kay hindi ko sigurado. Pwede nga close kung aga kay di mo yabok. I-check lang da kay Saturday. I-check lang da kay ako basta kung ano lang tubig da hot or cold paliguon ko lang na. Action doors lang alay kita sa atong panahon. Buwas na lang nahay ng iban nga mga burial practices bla sa iban nga countries, no? Sige. Good morning, Drake Barky Tribe. Kay Posada Cirilo. Kanto lang di, amigo. Pakin na si Action Dorel, Ano nga? Coupons. Okay. Mary ganin sa litsunan isla country. Dala ka lang litson da. Bisan tunga lang. Hindi tunga kilo, tunga gito sa baboy. Alakala. Mary Gain na Francisco. Morning man kag Marilo Varon. Dra sa kay lasting. Kong Clara, morning sa imo. Mr. Salina kayo, good morning ha. Good morning man kay Nanay Thelma Zirudo. Barangay Alihis, good morning. Standby naman ka-action sa Action Hotline, Direction Art Tayhupon, ang inyo naman din ng news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Life